flood control sa Pilipinas. Kada tuig, milyon-milyon nga Pilipino ang nagaantos sang pareho nga kapait kon mag-abot ang madamol nga ulan. Kag maglapaw ang suba, nadula ang puloy-an, nadula ang pangabuhian, kag ginabutang sa peligro ang kabuhi. Ang mga flood control projects gintuyo nga mangin panagang sang pungsod batok sa mga kalamidad. Apang sa likod sang mga tinukod nga mga pader kag saad sang proteksyon, nagatubo ang kontrobersya. May alegasyon sa mga ghost project, indi kalidad nga obra, kag bilyon-bilyon nga peso nga ginatugyan sa mga kontrata nga ginadudahan nga subong nagahatag sang madulom nga anino sa Department of Public Works and Highway. Sang nagligad nga tuig, halos ikatatlo sang pundo sang DPWH ginpalakat para sa flood control. Ang budget mas dako pa sang gin-allocate sa pagtukod sang eskwelahan. Nagadala sang pamangkot, diin nagakadto ang kwarta? Kag ngaa, bisan bilyon ang ginagasto, ang baha padayon nga nagaabot? Sunod sa mga kritiko, ang mga proyekto nga ini, bisan kinahanglanon, wala sing husto nga plano, wala sang klaro nga pagpanguna, kag kulang sa pagkamatinlo. Para sa madamo, ini ang mga proyekto daw temporaryo lang nga solusyon. Ginpatindog ini sang maluya nga pundasyon sang engineering, kundi man sang pamunuan. Ang flood control projects indi lang isyu sang istruktura. Isa ini ka isyu sang kabuhi. Klaro ang panawagan para sa Pilipinas, magpatindog indi lang pader batok sa tubig, kundi magtukod sang pagsalig sa sistema. Kay ang kada piso nga ginakawat kag ginakaladlawan, indi lang pundo nga nadula, kundi kabuhi nga ginapabay-an. Flood control sa Pilipinas ginagapos sa proteksyon kag korupsyon. Another day, another KDP Talks, another Punto de Vista. Adios.